Dugang nga pondo para sa pesticide kontra peste sa matalamnan sang tubo sa Negros Occidental. Ginapreparar na, agud matap na ang paglaptap pa. Yaring brita nga aton gintutugan. Masobra 500 hektarya na sang talamnan sang tubo sa Negros Occidental ang nahalitan sang pagpangatake sang peste ng red striped soft scale insect sumalin sang Marso subong tuig sunod sa provincial agriculturist. Apang kung sadto talamnan lang sang tubo ang ginatake sa mga peste. Sa Banwa sa Murcia may talamnan sang mais nang apektado. Diyo time nang imod ang ginansyahon te. Yung tigion pa? Tigion pa. Yung tigi man, yung ginaulod. Paano? Ambot lang kayo ti, ari mo na punta mo, ti ginasprayan man, arang ijahaw. Ari mo naman. Kasi rin asas tunga, kung di mo masapar. Gani, magluwas sa inisyal kapag pang-spray sa pesticides. Halin sa Department of Agriculture sinigasimana, may dugang nga pondo nga 10 million pesos ang ginpain para mapasangkad pa ang spraying. Sunod sa SRA, dako nga bulig ang pagdugang sa pesticides, agod mas madamo pang area sa amat-amat nga makarecover. Ang pag-ulan-ulan, suno kay SRA Administrator Pablo Luis Azcona, makabulig sa pagpahaganhagan sang epekto sini. Kina-notice namon sa Tarlac, kung maulanan siya, kalma ang spread. Nagsulod na siya sa Luzon 2022. Why tagani siya makilala? Na-contain siya in one area sa Luzon. Why siya naglapta. Then all of a sudden, naglapot sa Negros. Magluwas sa Negros Occidental, may na-monitor naman nga halit ang pareho nga peste sa Negros Oriental, Capiz, kag probinsya sang Iloilo. Isa sa mga ginalataw solusyon, magluwas sa pesticides amo ang pag-quarantine sa mga materyales sa pagpatubo sang tubo. Gatabok-tabok ang patdan, gatabok ang tubo, so gasaylo-saylong peste. So kung subok patapos na galing, hindi na tanto ang travel, makontrol tanan na siya. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.